Sa ato nga Panguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, hindi pagsuksok sang face mask kaga wala pagtuman sa social distancing na talupangdan sang BCPO. Duha ka anggulo ginatutukan sa pagpatay kay Gerald Cuadra. Sa balita nasyonal, Malacanang nangapilar nga hindi magpabaya kag magsunod sa health protocols. Mga pasaway nga pasyente sa COVID-19 ginaduso nga hindi pagilakip sa benepisyo sang PhilHealth. Sa balita international, Chinese ambassador to Israel nasapwan patay sa sulod sang iyapuluyan. Sa balita sa sports, anay welterweight boxing champion Danny Garcia ginanunsyo nga kalakip si Pacquiao sa posible nga mag-enkwentro o maka-enkwentro sa Setyembre. Balita entertainment, Vice Ganda gindepensahan si Coco Martin kag Kim Chu batok sa mga bashers. Samtang sa balita espesyal, aton pagistoryahan ang mga rason kung nga may kabudlayan sa pagtulog kag kung paano ini masolusyonan. Maayong aga Bacolod, mayang aga Balugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Mayo 18, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Last stress sa sininga kagahon ang low pressure area nga anay Bagyo Ambo ang nakitaan sa Kalayon nga 155 kilometros na aminhan na sidlangan sang Basco, Batanes. Mabatyagan ang mga gulugulaumon nga kag may malaka nga pagpanalitis sa Western Visayas dala sang localized thunderstorms nga may mahuyang tubtub kasarangan nga hangin halin na sidlangan pa na magatnan na sidlangan nga may makanay naman tubtub kasarangan nga pagdapya sang balod sa kadagatan. Ang temperatura naman sa siyudad sa Bacolod mabatyagan sa 26 degrees Celsius tubtub sa pinakamainit nga 32 degrees Celsius. Ang ato nga Panguna nga mga balita nasyonal sa akong balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon. Aksyon! Bravo! Ito ka mga importante nga mapamagi agad mapungga ng paglaptas ng coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agad mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa.
Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 7:06. Oras ginadulong sa kaalwan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, natalupangdan sang Bacolod City Police Office nga may wala gihapon nagasuksok sang face mask kag wala man nagatuman sang social distancing. Sunod kay BCPO spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico, madamo sila sa may nakitaan nga naglapas sa unang adlaw sa General Community Quarantine o kung GCQ. Bangod sinigin manduan ang kapulisan nga pangsawayon ang maini labi na gid sa mga madamo sang tawo nga lugar. Usisaon man sang BCPO ang estado sa ordinansa gintukod sa Bacolod nga naghatag sang 500 pesos kag community service nga penalidad sa wala sang face mask kag 1,000 ka pesos naman sa wala nagatuman sang social distancing. Nagpamtang sa police patrol base ang tarang estasyon sa Bacolod PNP agud masiguro nga ang publiko nagasunod sa mga health protocol kangay sang physical distancing kag pagsuksok sang face mask. Sunod kay Police Station 4 Commander Major Renante Humukan ang ilang patrol base ang ginpamtang sa Burgos Public Market kag Burgos Circumferential Road sa Barangay Villamonte. Dugang panihumukan ang patrol base magaserbe pahanumdom sa publiko sa madapat ipatuman sa panahon nga ang syudad sa nga Bacolod ang yara sa General Community Quarantine. Ang patrol base mag-operar 24 oras. Actually, sir, muna sa aton subong nga kuan kagin move naton ang mga checkpoint naton to mga markets o sa mga establishment dahil ang concentration naton subong is ang social distancing at saka yung wearing of mask. Kabahin sa payag ni Police Station 4 Commander Major Renante Humukan. Ginatuso naman ni Councilor Archie Baribar ang non-social period ordinance o curfew ordinance sa siyudad sang Bacolod. Gindefine sa proposed ordinance nga ang non-social period amo ang pagdumili sa mga tao sa mga pampubliko nga lugar umpisa alas 10 ng gabi tubtob alas 4 sang kagahon. Nabutan sa Section 3 sa proposed measure nga ang malakpan nga nagalapas ang ordinansa ang papanaugan sa penalidad nga 500 pesos o community service sang 8 ka oras sa iyang barangay. Ang mga magalapas naman nga hindi residente sa Bacolod ang papanaugan sang 1,000 ka pesos nga penalidad. Una na ang ipahayag ni City Administrator M. Ang maga-epekto ang Executive Order 35 ni Mayor Leonardia angot sa mga preventive measures kontra COVID-19 samtang ginatrabaho ang pagpasar sang ordinansa nga may penalidad angot sa pagpatuman sang health protocols. Pwede makareport ang mga concerned citizens sa otoridad sa mga persona nga nagalapas ang mga pulisa sa idarom sang General Community Quarantine o kung GCQ. Sa COVID-19 advisory sa Bacolod, pwede makapakig-angot ang publiko sa IATF Bacolod 24/7 hotline numbers nga 0961-593-8086 o kon 0915-567-0411. Nasaad sa advisory nga ang ini nga mga hotline numbers ang iya ka Bacolod City Police Office para magbaton sang mga reklamo sa violasyon angot sa wala pagsuksok sang face mask, wala nagasunod sa physical distancing kag iban pa. Sa duga pa naton nga mga balita lokal, nabato na sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental ang rekomendasyon sang National Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases nga nag-classify sa probinsya bilang low-risk area. Kaya ginapaydalom sa General Community Quarantine kung GCQ. Sunod sa task force, ginatugutan na sa probinsya ang amat-amat nga pagbukas sang mga opisina, negosyo, establishmento kag transportation services. Apang ginklaro ni Governor Bong Lacson, ngayon ang wala nagakahulugan nga natapos na ang pamahog kung peligro sa COVID-19. Sunod kay Lacson, kinanglan sa gihapon ang doble nga paghalong, bangod padayon nga nagapag-away ang probinsya sa hindi makitaan nga kagaw. Sadtong Mayo 15, nag-issue ang gobernador sa executive order nga nagapalawig sa implementasyon sa GCQ sa Negros Occidental tubtub sa Mayo 31.
Nagsaka sa 104 ang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sa duha ka nagpositibo. Ini ang ginabugusan sa 34 anyos nga lalaki nga taga Alimudian, Iloilo, kag 37 anyos nga lalaki nga taga Arevalo, syudad sang Iloilo. Sa ginpagawa nga record sang Department of Health Western Visayas, may 254 ka laboratory results ang ginpagawa kag magluwas sa duha nga nagpositibo, may 3 ka repeat test. Yara naman sa 247 ang negatibo kag may duha nga repeat test. Sa 104 ka kumpirmado nga kaso, 30 ang active case, 64 ang naka-recover kag napulo ang nagkalamatay. Sa katapusan nga bahin sa aton balita lokal, duha ka anggulo karon ang inatutukan sa Bacolod City Police Office sa pagpatay sa drug personality nga si Gerald Cuadra sadtong Sabado sang hapon sa may BS Aquino Drive, Barangay 5, Siyudad sa Bacolod. Sulod kay BCPO spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico, posible may problema nga nagluntad sa transaksyon sa illegal nga droga, kag base may nakontraman nga iban ang biktima. Duha pa ni Pico, hindi matago nga may mga kaso sa illegal nga droga si Cuadra sa mga tinlikdan nga tinuig. Sa din ini ang ginserbihan pasadto sang search warrant, kag nakuhaan pa sang kapin 1.5 milyones pesos nga balor sa ginapatihan Shabu. Ginarespeto man ni Pico ang palayag sang pamilya nga naklaro nga sadto pa ni Cuadra nga ngalan sa illegal nga droga. Naibaluan ang ginpatay nga Cuadra, anak sang convicted drug lord nga si Jose Kim Cuadra alias Boy Cuadra. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:12. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaya man ang DTX 500 ang may detoxifying compound nga mo nagatinlo sa atong dugo kagatay. Ini man na mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang babakal online kag pwede nga deliver sa inyo puloy-an. Pinaagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag sa ato naman nga mga kaaksyon, importante nga karon nga panahon likawan naton ini mga respiratory diseases. Pareho sang ubo, sipon, trangkaso, hilanat. Kay mga sintomas na usually sang COVID-19 na may amo kani gani base i-quarantine kabla mo nang alikawan ginaton ining mga amo sini nga sahi sang balatian. Kag para dira ginarekomendar naton sa inyo para magbakod ng aton sining respiratory system. Ginarekomendar naton sa inyo ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Manggaranon ni sa vitamin C, natural ka organic, wala sang preservative kag himo sa Pure Mangosteen. Abi ninyo ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea nakabato na ni siya sang international award dito sa Estados Unidos. Gintagaan pa ni sang 5-year nga 5 ka tuig sang Estados Unidos para sa iya sining expiration, no? So ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea puno man ni sang vitamin B complex, ang B1 para sa aton nga nerve, para sa reflexes, ang B6 para sa pagpabakod sa aton nga baga o kun lungs para nga hindi kita matapikan sang ubo. Ang B12 para sa mayong absorption sang mga pagsustansya nga halin sa pagkaon nga aton ginakaon. So dumduma para likaw kita sa respiratory illnesses, mapabakod ang aton immune system. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea aton ginarekomendar sa inyo manggaranon sa vitamin C, puro kag natural, wala sang preservative, kag himo sa Pure Mangosteen. Mabakal naton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopwas East, Lopwas Mandalagan, Country Mart, kag sa mga butika malapit lang sa inyong lugar. Malacanang nakapilar nga hindi magpabaya ka magsunod sa health protocols. Samtang mga pasaway nga pasyente sang COVID-19 ginaduso nga hindi pag-ilakip sa benepisyo sang PhilHealth. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19.
Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas. Morning edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:20, ang masunod natin nga COVID-19 News Update. Ang inadulong sa inyo sang Grace Pharmacy. Nagapilar ang Malacanang sa publiko nga hindi magpabaya kag padayon nga magsunod sa mga health protocols. Pahayag ini sa Malacanang matapos nagdagsa ang munugbakal sa mga malls kag nagresulta sa tuman nga trapiko sa Madalanon sang ginpaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine ang Metro Manila. Sunog Presidential Spokesperson Harry Roque, ang rason kung nga aging deklarar ang MECQ para amat-amat nga ibangon ang ekonomiya. Tungod sini nagpangabay si Roque sa publiko nga magkooperar bagud indi paluwas ang pungsod sa virus kagud indi magpareho ang Pilipinas sa iban nga pungsod kaangay sa South Korea
nga temprano naghalog sang restrictions apang nag-eksperyensya sang madasig nga pagsaka sang kaso sang COVID-19. Ang ini nga COVID-19 news updates ang idulong sa inyo sang Grace Pharmacy. Stay safe, Bacolod kag Negros, kaya tani. Ginaduso ni PBA Party List Representative Jericho Nograles nga hindi pagilakip sa benepisyo nga ginahatag sa Philippine Health Insurance Corporation o kon PhilHealth ang mga reckless nga COVID-19 patients. Nagwa ang suggestion ni Nograles matapos ang report nga madamo nga tawo ang nagkadto sa shopping malls kag wala nagasunod sa proper social kag physical distancing kasunod sang transition pakadto sa modified enhanced community quarantine o kon sa general community quarantine sa pila ka lugar kalakip na sa Metro Manila. Suno kay Nograles, dapat maghimo sang bago nga guidelines ang PhilHealth sa paghatag sang healthcare coverage para sa COVID-19 patients tungod mahimo nga ang kontribusyon ang manginwala sang pulos tungod mismo ang tao ang nagabutang sa ila kaugalingon sa peligro kag sa ila komunidad. Ang Korte Suprema lamang ang makadeterminar kung ang low-income families nga nag-i-star sa lugar ang ipaitalom sa General Community Quarantine ang padayon nga makabaton sa ikaduha nga tranche sang emergency cash subsidy sa dalom sang Bayanihan to Heal as One Act. Himo ni Senator Panfilo Lacson ang pahayag matapos ginanunsyo sang gobyerno nga ang mga nag-i-star sa enhanced community quarantine sa lugar amo lamang ang makabaton sang 5 to 8,000 ka pesos nga cash subsidy para sa bulan sang Mayo sa piyakang inasad sa laing ang ayuda ihatag sa 18 milyones ka low-income families sa sulod sang 2 ka bulan. Suno kay Lacson ang intensyon sa nasambit nga probisyon sang lahi among hatagan ang manudulaan sang trabaho kag pangabuhian tungod sa COVID-19 crisis. Apang kung nakabalik trabaho na, mahimo nga mayara na sang konsiderasyon depende sa interpretasyon sang lahi. Mas sobra 17.1 milyones ka pamilya ang nakabaton sa cash assistance gikan sa Social Amelioration Program sa gobyerno. Sa datos ng Department of Social Welfare and Development kung DSWD, tugtublas 8 sa gabi Mayo 15, kabaylo ini sa 94.8% nga target nga matagan sang ayuda sang gobyerno. Sa nasambit nga kadamuon, masobra 4.1 milyones ang pantawid pamilya beneficiaries, samtang 12.8 milyones ang beneficiaryo nga ginatagan sang local government units. Yara sa 62,028 naman ang public utility vehicle drivers nga natagan sang bulig pinansyal. Sa karon kapin 96.7 bilyones pesos na ang napagwa nga pondo sang gobyerno para sa SAP. Nagpaandam ang Department of Interior and Local Government sa mga malls nga naka-partially open sa idalom sang modified community quarantine nga pasiratan kung wala ginasunod ang istrikto nga pagpatuman sa physical kag crowd control measures. Ginmando ni DILG Secretary Eduardo Anyo sa tanan nga LGUs kag pulis nga inspeksyonon ang tanan nga malls kag istoryahon ang management angot sa pagsunod sang minimum health standards kag quarantine protocols sang Department of Health. Suno kay Anyo kung may mall nga hindi magsunod, may otoridad ang PNP nga pasiratan ini kag papanaugan sang penalidad ang mga mall owners sa paglapas sa Bayanihan to Heal as One Act. Naalarma ang National Task Force Against COVID-19 sa ginpabutsyag nga excitement sa publiko matapos ginhalugan ang pila ka mga quarantine restriction sa pila ka mga lugar sa pungsod Pilipinas. Ginpanumdum sa publiko ni NTF Against COVID-19 Spokesperson retired General Restituto Padilla nga hindi dapat magkumpiyansa ang publiko sa posibilidad nga maglapta ang virus. Suno kay Padilla, hindi dapat ma-excite ang publiko kag basta lang kalimtan ang mga health protocol bangod ang virus wala pa sang bulong o kung vaccine nga makatap na. Una nga nagpaandam ang World Health Organization o WHO sa mahimo pagsaka sa kaso sa COVID-19 kung hinali man nga palugan ang restrictions. Ginako naman sa Philippine National Police nga isa kahangkat ang pagpatuman sa COVID-19 health measures, partikular na ang social distancing sa pila ka evacuation centers na naglaslas ang Bagyo Ambo. Suno kay PNP spokesperson Police Brigadier General Bernard Banac, pila sa na-eksperyensyahan sa mga police frontliners amo ang pagsuksok sang basa nga face mask, kay may iba naman nga ginpalid ang face mask bagod sa ulan kag mabaskog nga hangin. Apang ginbahag ni National Disaster Risk Reduction and Management Council spokesperson Mark Timbal nga ang health measures ginasunod sa panahon sang evacuation.
Sunod kay timbal nga kalabanan sa mga evacuees ang nagasuksok sang face mask, samtang ang mga nagabulig sa ilang mga personnel sang gobyerno ang nagasuksok man sang personal protective equipment. Masobra 70,000 katao ang gin-evacuate sa ilang tag sa kapuluyan bangod sang Bagyo Ambo. Nagpaathag ang Malacanang sa pagpuli ni Presidente Rodrigo Duterte sa siyudad sang Davao sa gahon sang Sabado, Mayo 16. Sunog kay Presidential Spokesman Harry Roque, personal nga ginhibalo ni Presidente Duterte ang sitwasyon sa mga residente nga apektado sa COVID-19. Nagpabili ng Presidente sa sa 67 kadlaw sa Malacanang matapos nagpatuman sang lockdown bangod sa COVID-19. Ginpasiguro pa ni Roque nga magabalik ang Presidente sa Malacanang para sa natalanang nga pagsapol upod ang Interagency Task Force. Ang layi para sa benepisyo sang tanan hindi lamang sa mga persona nga yara sa posisyon. Ini ang pahayag ni Vice President Leni Robredo matapos ang report nga may pila ka persona ang inaresto sa pagpahog kag pagpakamalaot kay Presidente Rodrigo Duterte. Sunod kay Robredo, sino man nga makabaton sang pamahog sa kabuhi ang dapat patas nga imbestigahan. Duwa pa ni Robredo, husto ang inimo sang National Bureau of Investigation apang dapat kuntani patas ang pagtratar sa presidente man o kung regular nga tao. Palayag pa ni Robredo nga hindi manami ilang taon nga tungod yara ka sa posisyon, ikaw lang ang makabenepisyo sang layi. Ginkompirma sang Armed Forces of the Philippines nga napatay sang Eastern Mindanao Command ang top leader sang NPA kag 14 kay banpa sa ilang operasyon. Sunod sa AFP ang NPA top leader nga si Ayan de la Rama, Finance Officer Rio Amor Yuson, Platoon Leader Paquito Namatindong, kag Political Officer Peter Mangasinda. Pinakilid ang pilas sa napatay sa sunod-sunod nga operasyon sang militar sa syudad sang Gingo ug kag Agusan del Norte halin Mayo 10 tugtog 13. Sunod kay AFP Chief of Staff General Filimon Santos Jr. ang pag-neutralize sa apat kay NPA leaders sa padan nga operasyon hindi lamang magaresulta sa pagpukan sa grupo apang magapahuyang sa puwersa sang rebelde sa Eastern Mindanao. Ginpahayag sang AFP nga ang Eastern Mindanao Command naka-clear na sang 16 ka major cluster nga ginambugusan sang 600 kay NPA members sa mga remote barangay sa Region 10 humalin 2019. Sa amo nga kadamuon 13 ang na-neutralize sang 2019 kag 3 ang na-clear sang 2020. Wala maluyagan ni Senate President Vicente Soto III ang report nga nagapadayon ng Department of Interior and Local Government sa pagtipon sang pirma agud magsuporta sa ginaduso nga charter chains sa piyak ang pungsod nagatingwa nga matap na ang COVID-19 crisis. Sunod kay Soto, dapat nga tutukan sang DILG ang safety kag food security sang tao tungod hindi ini ang oras agud maghimo sang kaangay nga tikang. Duha pa ni Soto, nagapati ini nga ang presidente wala sang may ginmando angot sa mga report. Sa report sa Pamantalaan National nga Philippine Daily Inquirer, gin-report nga ang DILG nagmando sa mga regional office ini nga padayunon ng kampanya sang ahensya nga magtipon sang 2 ka milyon ka pirma sa masunod nga 2 ka bulan agud ipakita ang suporta sa constitutional reforms. Ang pirma ginaligar nga ipasa naman sa Kongreso. Nadugangan sang 125 pa ka immigration personnel ang nagnegatibo sa COVID-19. Sunod ka Bureau of Immigration Commissioner Jaime Morente, na-assign ang 125 ka mga immigration officers sa NAIA. Dugang pa ni Morente, nagpatigayan na sa ikaduha nga batch sang rapid antibody-based testing para sa mga naka-assign immigration personnel sa NAIA sa itong Biyernes agud malikawan ang paglaptas ng COVID-19 sa ahensya. Una, ngagin patigayan ng test sa mga na-assign sa NAIA kag sa main office ng BI. Plano man sa ahensya nga magpatigayan sang test sa iban pa nga talatapan sa nga BI sa bugos nga Pilipinas. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:29. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon na bulayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid inaabot posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani yari ng solusyon super fiber ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kung ang imo kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan ang inyo colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang super fiber. Super fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super fiber para sa mas epektibong resulta ay kombinar ang pag-inom sang super fiber kag Life Extension Vitamin D3. Kag sa aton mga ka-aksyon nga nagagamit sang CL77 ang aton nga ginapanumdum sa inyo nga siguraduhon ginaton nga ang aton mabakal nga CL77 original. Hindi taniya sang ining arab lang sulod sa 500 ml nga sulod lang sa mineral water.
ang sa botilya nga lapad, hindi man na siya original nga CL77. Kag ang original nga CL77 wala niya ginalibod. Mabakal mo lang ini sa mga butika, sa mga farmasya malapit sa imo nga lugar. Ginpabaskog pa gid aning CL77, original nga CL77 gindugangan 26 mg sang vitamin C para pabakod pagid sa aton nga immune system para kontra ini sa mga balatian, pareho sang ubo, sipon, trangkaso kag mga hilanat na, no? So mag-original na CL77 na kita kay laking CL77 laging panalo. Chinese ambassador to Israel nasapuan patay sa sulod sang iyang puluyan. Samtang vice ganda, gindepensahan si Coco Martin kag Kim Chiu sa mga bashers. Kagaron sa aton balita espesyal mga rason kung nga may kabudlayan sa pagtulog kung kaisa kag kung paano ini masolusyonan. Inatanan sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Gusto niyo ba ng kape na organic? Para labanan ang Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon, Aksyon radyo bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:33. Kag sa ato naman nga Balita International, nasapuan patay siya puluyan ang Chinese ambassador to Israel. Ang kamatayan ni Wee ang nagluntad kahapon Domingo matapos ang pagbisita ni U.S. Secretary of State Mike Pompeo sa diin ginpakamlaot sa China bungod sa coronavirus pandemic. Sa karon nagapatigaan pa sa investigasyon ang mga otoridad sa Israel angot sa kamatayan ni Wee sa iya puluyan sa Herzliya sa Tel Aviv. Sa balita naman sa patag sa pagnegosyo, naibaluan na sa International Air Transport Association ang kahadlok nga nabatyagan sa ilang mga pasahero bangod sa coronavirus outbreak. 58% sa ilang mga pasahero ang ilagid survey kag wala na isang plano nga maghalin sa ilang mga pungsod bisan matapos na ang krisis. 69% naman sa Maynila maskin pili nga hindi na lamang maglakat ka magbiyahe. Kung hindi man lang kinanglanon, kay nahadlok man sila nga magpaydalom sa 14-day quarantine period. Ginako sang IATA nga isa ang domestic international air travel sa mga naapektuhan sang dako sang pandemic. Base sa pagwa nga bag-o nga analysis sang IATA, posible nga sa 2024 pa maka-recover o kung makabangon ang air travel demand. Suno sa asosasyon, ginapaabot nila nga sa tuig 2021, mas manubo pa sa 24% ang international kag domestic passenger demand. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 50 pesos kag 73 centimos. Ang Singapore dollar may baylo nga 35 pesos kag 56 centimos. Samtang ang Hong Kong dollar may katumbas nga 6 pesos kag 55 centimos. Sa ito naman nga Balita Entertainment Action Boy, gindepensahan ni Vice Ganda ang iya friend bala Action Boy. Actually, best friend niya gid niya si Coco Martin. Kag si Kim Cho, aware ka naman ang Action Boy?
sa classroom. Kita ka na sa Classroom, classroom. todo ni Miss Indiana ang iyang hambal. Sa Galing kami, may nakita ko bala nga daw isa ka... Explanation sa isa ka teacher, oo. Oo. Kisa, tungkol sang... Kisa, dapat mabatian mo kisa maghambal. Kisang yablang abot silingon bala. Kasi yung pangitsindi. Actually, may ihambal gin man to sa Aksyon Boy. May doon, gin siya. Galing kayo doon nagsamo-samo na bala guro. Samo-samo, oo. Tiyan mo na. Hindi ba lang nga si Presidente Duterte, kasamo-samo mo gani maghambal? Galing kayo si Hindi si bla. Kim lang ginanaokpan. Para mablato, Presidente maghambal. Hindi man siya tutuod lang. Kasamo-samo mo gani hambal sa Presidente ko pamatian mo. Pero maintindihan man. Yes, of course. Kayo mag-interpret after. May mga interpreters. Interpreters. May mga interpreter man siya. Yes. Ara si Harry Roque. So, nasagad-sagad mag-interpret si Salvador Panelo. No comment. No comment. So, ang Aksyon Boy, kabalo ka naman to, di ba? May mga kanta na nagana Sa classroom may bata. Bawal mabata. Mga muna na Aksyon Boy. Naligati, malo ka naman sa social media nga dati damo yung mahal. Damo, gidya Aksyon Boy. So, muna, si Vice, sang Sabado, nag-live siya, Facebook Live. Mga 2 hours, gidya yung Facebook. 2 hours yun, sobra pa siya sakay. Sobra pa siya sa ato, nag-news ka sa Aksyon Boy. So, mga 2 hours, syempre, damo siya viewers, yamong, diba? So, amo na, ginistorya bilang ang mga mga daw iya mga realizations ini nga mga pandemic kag gin tackle yaman Aksyon Boy ang about kay Kim Cho kag kay ni Coco Martin. Kay do na sad gid siya bala kuno Aksyon Boy kay nga amo na kuno natabo sa iya mga friends nga do na na misinterpret sila Black Aksyon Boy kag hambaya hindi deserve na nila amo na. Kaya syempre sila do nagpagwa man sang ilabala tiyagon angot sa tublang pag-shutdown sang ABS-CBN. Sila gini nga duwa nagbaka-baka. Sila gini nga duwa. Ang dumabla kasi Coco Martin, balya, paano lang yung bahay ko? Wala siya ko nagpakawad siya pamilya. Ano sa pamilya ko? May kita kasi isa ka netizens na post sa Facebook lang nga sa mga taga-South, Kuwait na siya lang. Ay, Kuko! Huwag mong sabihin na wala ka na pagkain sa pamilya mo. Nagtatanong ka, anong gagawin mo? Mag-withdraw ka sa ATM mo! Ang rambal yan. Correct man, no? Hindi pa kuya OFW, may probinsyano na masiling ka, wala kang pera. Correct. Ay, kaalam siya. At walang wala, itong niyamlang bayi na. Kita ko na. Nagka-comment ko siya, permis sa tanan-tanan na lang. Meron man itong meme bala Aksyon Boy nga video. Ano ipapakain ko sa pamilya ko? Nagwa dahil ng iyan na sardines. Kasya sa pamilya. Ay, kay go mo lang gali. Ang isa kalata. Ang iyan lang yung na-endorse pala. Pagsunod, sardines. Kasya sa isang pamilya. Ay, isang isa lang gali. Kay go mo gali. Tapos reklamo ka da. Nga wala ka na ano pa kao sa pamilya mo. Nawa na bala Aksyon Boy nga mga bagay. Pwede man na, actually kung tanaw, pwede man ka magpagwabi sa imo nga blatyago. Hindi na, pero saying nga, ano ipakaon ko sa pamilya ko. Diba? Ano na lang kami gali? Ano na tumasi ka driver? Ano na bala? Diba? Kung kahit sino ka pa, mo na siya. Kung wala kayo pakaon sa pamilya mo, kaya ano na lang kami gali? Ano na lang mga sika driver? Ano lang mga... ano na lang ng mga mga low trabaho. Income nga mga Aksyon Boy, diba? Si Coco man. Pero anyway, ang Aksyon Boy, diri kita ni kay Vice yo. Ginambala niya lang iya mga friends nga pabakura lang inyong kaugalingon. Kay madula lang na kuno. Yes, dama nga mga issues nga kadula lang ba. Kadula lang na. Correct. Hindi na sa mag-dinner kita. Okay. Balita sa sports. Ginanunsyo naman ni Anay welterweight boxing champion Danny Garcia ang makainkwentro sini sa bulan sang Setyembre. Sa iyang social media, ginpahig sini nga ginapilian niya sa Filipino boxing champion Manny Pacquiao o kung ang unified champion niya si Errol Spence. Katapusan ng enkwentro niya sa tong Enero sang ginpierde si Ivan Redkach nga daw nakabawi na sa duha kapag perde sini sa ilan ni Keith Thurman kag Sean Porter. Si Garcia ang may record nga 36 kadaog, duha ka pierde kag may 21 ka knockouts. Balita espesyal! Alright!
Energy, Action Boy! Diba? It's sige. Monday, Action Shout, Boy. ano na Shout out. shout out na nagli sa mga... Shout Sino gina-shout out mo? Sa mga wala bla ng mga pasaway bla nga anay kay general community quarantine kita nagpinagustos la ginuwa wala face mask wala social distancing mga salakyan da mga di pasahe nga jeep ba Oo, nga wala sa barrier na wala nag-observe sa social distancing ba so sa kanami lang to Action Boy ang jeep nga may Oo, barrier kita ko plastic. kay na may nalabayan ko kay na may nakadungan ko ina nga jeep nga may ara sa butang nga barrier nga may plastic bala no. Pero iba niya, ginuto ko no, mare, may post, may kwan sa aton sa Facebook ko nga. Dira ko no sa bata, boy. Bata nga jeep, bata libertad nga jeep. Dikit lang ko no. Andam lang mo, madakpan nga mo ganun sa pulis. Naka-intindi, kita Action Boy nga kapangita sila sa kwarta. Galing kaya mo ng safety man sang publiko. Kaya sulitan ba natin Action Dorel? Wala pa ni matapos ang away natin sa COVID. No? Sige pa ni. Ginalugan lang kita, pero sige pa ni. True. Kaya hindi kita gusto matabo, walang parang natabo sa South Korea, kaya nasa balita natin, nga timprano pa sila naghalog sa ilang restrictions, nagsinaka ang kaso sa COVID. Dahil nag-second wave sila, Action Boy. Second wave sila. Manang kulbanta, kaya kita yan, di tanak sarang. Correct. Mugin na. Hindi na magpalasaway, face mask, social distancing, ano pagid? Curfew. Oo, curfew. Action Boy, hindi lang sila magpasaway, bala nga gadikit-dikit mga pasahero nila. Kaya once madakpan sa isang pulis, untat pa biyahe nila. Untat pa biyahe nila. Diba? So, malain naman pulis. Ha? Malain naman ang pulis kaya traffic enforcer. Gani, no? Ay, mayaw-yawan. Ay naman sila dayon na. Ano naman. Hindi na mo pasaway, mga ka-action, hindi na mo pasaway. Cooperate lang tagyapon. Yes. Amo na ganyan ba, Kuya Action Boy, kung wala man lang Kuya Laktan nga iban, sa pundo lang Kuya sa balay, Ako man na. Wala pa bala vaccine, Action Boy. Correct, Kag doesn't mean nga GCQ na tas subong virus, naglakat naman, di ba? Nagpanaog man sa... Nga nag-downgrade man siya. Oo. Ato niya, nag-downgrade lang taya, kaya wala ta budget. Wala ta budget. Negosyo ta, piktado na. Why na? So, amat-amat na kita. Saan siyang kasanay motor daw? Itong kapamangkot mo sa mga kasanay motor. Nagambal na si Mayor Bing kahapon. Nga okay na siya basta ang pamilya, ang mag-asawa nga mag-angkasanay, mabakal nga essential goods. O kung di gani makadto sobra, idulong ang isa, o kung duwagid sila obra, pwede na daw. Mga hatang iting consideration ng aton mga pulis. Sana sa lingkod na vlog ng Dorel, ini mga problema na may mga gray areas kita sa aton nga mga executive order kay sa aton mga protocols nga pwede lang madala sa isplikar, pangabay, pagpatag. Hindi lang tang paisog-isog. Hindi na madala sa kumud-kumud, Action Boy. Kaya hindi madala sa paisog-isog. Yes. Correct. Hindi tani madala may istoryahan tani. Kaya hindi na nga mga pulis. Correct. So, maayon na gani Action Boy ang pwede na mag-asawa bala? Or upod sa balay? Basta nakita ko mag-asawa, mag-angkas. Kaya syempre, Action Boy, kung mag-asawa, bido ma-defeat mangyapa ng protocol ng physical distancing, kaya isa lang sila ka, diba? Isa kong balay, isa kong kiligdaan. Correct. So, amo na siya. Pasalamatan na lang nga mo na. Hindi ko mag-isa-isa lakat, no? Basta cooperate lang tanay. Pwede naman tapos ang away. Yes, sa correct. COVID-19. Perfect. Sige. So, diri kita na sa aton nga balita special, Action Boy. Ang aton pag-monitor subong sa aton si Sir Romo Pasaporte, Action Boy. Ay, Romo. Bigin screenshot, tigil yung aton yung tsura nga duwa. Bongga. Proms, morning Buro. So, sige Action Boy, aton yung balita special. Ari ba lang mga rason kung nga may kabudlayan kita sa pagtulog, kag kung paano naton masolusyonan ini Action Boy. So, subong daan nga panahon, Action Boy, especially nga wala sa mga obra kalabanan, kaya nga itong bilang sleep cycle, doon lain na. So, ang una, Action Boy, nga rason, kung nga, tawag ni may kabudlayan ka sa pagtulog, kay gulpi, nagbago ang imo nga daily routine. Correct. Diba? Correct. Sang una nga naanad ka be nga, bugtaw ka sa aga kay masulod ka sa eskwelahan, eskwela ka, trabaho ka, mostly 9 AM, diba, ang trabaho. So, iban, gabugtaw na alas 7. Ang klase, alas 7, so alas 6 estudyante, alas 5, gabugtaw na. So, karon ya nga may pandemic, Action Boy, iban gapulaw na kung gabi kay way mako brabas way mako klase boss kung tag alas 2 alas 3 ang board sa inyo bala ang board bala alas 2 alas 3 goan mo ya sa kwarto
tanaw mo smart to. Gabatian mo pa, may ga-sound pa mo. Ay, ga-sound trip ka pa siya. Facebook pa mo, di ba? Sige, ML. Tanaw pa sa nga, bot kung nanong kakakuan natin. Pagka puli mo na, pag-abot mo na sa balay, kung dasong adlaw, alas 11 na, tulog pa. Tulog pa. Isa nga, alas 2 ng hapon, tulog pa. Nan. Uy, klase mo. So, amo na action boy ka bago ang sleep cycle sa nga tawo. Isa na sa mga rason kon nga. Kay ikaduwa action boy. Body clock mo. Oo, yung mga body clock. Ang ikaduwa, pagbago sa exposure sa sa sun or sa lights. Moon. Tsaka ang moon. Sun ka mostly action boy. So, muna, kay ang siling diri ni Professor Colin S.P. Black Action Boy. Sa nga sleep medicine dito sa University of Oxford. Okay. Hambal nga, isa man kuno sa rason nga nagabago nga to niya body clock. Bangod sa pagbago man sa ato niya exposure bala sa natural daylight. Kung sa una ka magwa ka mainitan, katay subong paano ka mainitan? Kalas 2 ka na sa nga hapon ng bugtaw da. So isa man siya action boy sa nagapabago sa ato niya pagtulog, sleep cycle. Nga, amo na case mayara nga lawig-lawig imutulog more than sa regular bala nga pagtulog nga dapat 7 to 9 hours, no? Ti ikaw ya tag 12 oras ka to ya tulog yanan. So amo na siya isa sa mga rason. Siling ni action boy ni Professor SP. Para masolusyonan action boy, mag-set ka kuno sang regular nga oras ang imo pagtulog kag pagbugtaw. Regular. Disiplina gid action boy sa aton kaugalingon. Pagka alas 9 o alas 8 tulog ka gidya. Oo, amo na. Bisan ba pa matapos ang ginatanaw mo da? Parang kay ng Glazel masculino, i-comment to siya sa iya mo na nga, ligat man do, mga isang simana lang tuguro. Alas 8 parang gatulog siya, alas 6 bugtaw na siya. Kaya usually, na siya kabugtaw mo, tagalas 11 na ko, no? Tagalas 11 na kabugtaw, kaya magtulog na siya, tagpalasado man las 12 mo. Sa nagligad ko na doon na, yati ito action boy, doon na disiplina, ambot ko na padayon na subong. Disiplina, huwag sa memo mo. Huwag man sa imoon. Correct. So, ikaduwa action boy, gamit sang dim light lang bala ko. Hindi tamaan ko sana. Kaya meron man na action boy. Kung sa mga uma-uma na mga pulawan mo, bla? Pululawan. Pululawan. Okay. Kay may action boy nga, hindi katulog sila kung tamaan ka sanag. Meron man di katulog kung tamaan ka dulom. So, dapat dim lang. Correct. Doka, paano tayo ilonggo ng dim lang man? Tuwa na. Basta tuwa, hindi masanag, hindi madulom. Basta dim lang. Dim light. Yes. Basta rin nabutangan nilang color ng kwan ilang suga. Ha? Nabutangan wala sang mga colored paper bla. So, ang last action boy, pwede ka man gali action boy magamit sang blackout curtain. Mga blackout curtain. Kay sunod diri sa author sang Sleep Oasis action boy nga si Jennifer Barrett. Lain naman na siya? Lain naman siya. Ang dulong nga kwarto ang naghahatag sa nga signal sa aton ginatawag nga pineal gland para mag-produce kun action boy sang melatonin nga amo ang hormone nga nagabulig agud makabatsyag kita sang tuyo. Melatonin. Yes, melatonin action boy. Okay. So amo na pwede ka nakagamit sang amo na gali nga mga kortina action boy. Mangita ta na karon. Biyara pa na sa una mga suggestion nga kung magtulog ako na maisip ka kuno kuan ng karnero bla. Counting ships bala. Pila na paano 1 2 3 Ano maisip ka imagine ka bala nga imagine ka bala nagaisip nga nagalumpat sila bala sa kwan. Nagalumpat lang mga karnero sa daw baral na isip ka imagine kapag isang mo mo na teng na tamo na kuno. Try mo na. Way ka na mo kabalo. Wala kay wala man dapat kabalugi ko tanan. Way mga kardiro. Way mga karnero sa balay. Di man na kanding. Kami may kanding kami sa balay. Kaya magkuha ka na ako before ka na maglambot, 100 tulugan ka. Agala. Wala ka na hindi imagine mo galumpat-lumpat. Hindi mo na makabother sa iyo paminsaron. Hindi. Amo na sa imagine mo lumpat-lumpat. Ito yun. Basta di ko malipat, kami ko nakalumpat na to isa. So, kung spoon Ay, kakapoy mo naman. Tigil. Kung ka ulit tulugan ka. Kay ka boring. Ano ba lang kapag hindi action boy, nang piyungon mo ko na yung mata for like 15 minutes. Hindi mo ko na pag imuklat-muklat. Sige, piyungon mo. Piyungon mo. Oo. Piyungon mo, tapos matulugan ka na ko, no? Pero may ara mga tao, yung abilidad, yung gatulog sila, gamuklat ilang mata mo. Ay, hala ka, delikado, action boy, no? May mo ko na actually. May ara kong kilala, may kilala yung kuya. Tutod hindi siya, magtulog siya, kung di pulaw siya.
pagkaga, manilhig na siya kay gaubra sa lalaki ni siya, manilhig na siya. Pag manilhig niya, pag amoy na niya, pag tupa sa silig, tulog siya mo. Araw-araw. Tuod na yan, tuod. Sige, doon na sa Talaka. kagiyo. Doon sa kagiyo. Bisag Siliga mo na katindog. yan. Katindog! Tulog! Habilidad. Ang bilidad Oh, niya. talent siya na yan. Tuod na yan. Ito, gila. Oo, tuod na yan. Hindi na lang ulang. Hindi na lang ulang. Gamo na siya sa silig, tulog. Ay, bungga. Oo. Grabe na talent, no? Niyara ganing ka mga kape siya, talent din kape, kahit- Hindi pa malabos babayag, no yatan kape tulog. Daw patiha ko. Talaka. Tulog. Di, paano na? Wala magkakaula ka, Wala. Tulog. Tulog. Ginapo ka lang. Kape mo. Pwerte nga talento na hindi na basta-basta. Pang Guinness Book of Records. Talentado yung Pinoy. Grabe, pagka-pak. Totoo na. Dito na sa Bongga. Sige. Good morning, Kap. Jojo Malayang. Lilian Bermudez, mayang aga. Sakay Donna Malayang sa barangay Kabu. Good morning. Kagawad Olay Abalahon. Mayang aga man. Phil Alon sa guys. Sakay Roberto Gallo. Yes, Rupert Good morning. Sakay Alvin Cagmia Aguilon. Good morning. May Cautivar Duhenyo, mayang aga man. Sige. Sa ato niya Facebook friends, Action Boy. Followers, diri sa ato niya Facebook page. Good morning, nag-upod subong sa ato niya aga. Si Lourdes Blaser. Grace Sabordo, good morning. Delilah Ikaday. Good morning kay Rupert. Ay, mo to nag-greet mo na si Rupert Calio. Charlene Javier, Maria Luz Guerra, Carol Magsipok. Naga-jogging ko na Action Boy sa Dalanon. May naga-jogging na. Pwede naman na, di ba? With physical distancing. Kay Myrene Lalo Fabian. ko jogging ka, may ginaaba ka. Ay, delikado na pag-jogging, Action Boy. Kasi dakpon ka sang pulis. Tsaka, sa jogging, may ginaaba. The movie, sa muna nga, kita ka na nga, siya nga doon kabugat ko na sa iya nga shoulder. Kay gali, may murto nga gaaba sa iya nga hindi makita. Yes, may movie nga muna. Nalipat na ko sa title. Nga siya nga doon kabugat ko na sa iya nga, Action Boy, kung feeling mo bugat mo shoulder, may gaaba na sa mo. Nga murto. Nan. Kay Jessa Makawile, kay Lalaine Giliergan, Cory Vidaha, Diana Perez. Amo na si Cory Vidaha, nagpabalungan ng inalong ka, ng rambal ba, kuko. Wala kang pambili. Mag-withdraw ka sa ATM. si Andy ni Samu, ang hambal na si Grace Escalera, kling nga taga. Pakulod na ka, nag-gross mo na. Mga talented na mga OFWs. Kay Diane Perez, good morning. Maymar, Estrella, kay Renan Payongayong. Kay Nanilma Teruel, Walter Libosada, Sarife Ronquillo, Alison Castrolianes, Izok Villarosa Jr., Jepser Bermudez, Adrian Galenia, Dodette Rodriguez, kay Gustilo Libuon, John Sobiate, kay Den Silva, Inday Blaza, Finni, Andura, Eileen Mapinhag, Jessie Halanduon, Sherilyn Javier, kay Eileen Mapinhag, Lorsky Didulo, kay Bia Jonathan, good morning, kay Chari Zerudo, Ogurikit Othelio San, Lucy Sidolio, Jacqueline Hurus, Jeril Gadudo, Miss Heaven Heaven, kay Anthony Jones Vilio Seblano, kay Elmore Teracion, yes, good morning, Action Boy. Sorry, hindi ito na mabasa ang ilang mga yun panghambal, Action Boy, kay do kulang kita sang time. Sige. Basta good morning kay Dave Jimeneo, kay Lynn Ponce. And sa taran yung may birthday subong adlaw, happy birthday and belated happy birthday JM. kay JM Baikin. Ang batang walang label. Ang batang walang label. Totoo gapon si ma'am niya. Ay, si ma'am niya. Yes. Si ma'am nga may label. Wala pa. Wala pa. Pero yung ngalan si Gina. Ay, sorry. Sorry. Good morning, mama. Standby na kita mga ka-aksyon sa Action Hotline. Mga ikaw po ninyo sa Action Art ay hopon. Ang inyo naman rin news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita.